Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita sa Sabado na nga presentation na Mayo 14, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagamonitor na karon nga aga sa bilog nga Region 6. Subong man diri sa syudad sa Bacolod, no, sa probinsya sa Negros Occidental, nga nagatutok na diri sa Sabado nga presentation sang Aksyon Hotline program. Aksyon Hotline. Langkoy na ang aton man na pagpanamyaw sa tanan nga mga kaaksyuntang nga nagamonitor na via Facebook Live kag YouTube. Ang nami pagid sina magluwas sa inyo pagmonitor, manami pagid kung inyo malike kag ma-share ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad. Oy, sa aton nga mga kaaksyon dira nga nagahiwat sang ila kadlawan karon nga daw. Happy birthday gid sa inyo ha. Kabay pang malipayon kamo sa sining adlaw sa inyo pagselebrar sang birthday. Isa sa mga nagaselebrar si Aksyon Henry Espulgar gali. Birthday niya subong. Aksyon Hotline. Happy birthday gid Aksyon Henry Espulgar, gikan sa imo sini nga mga kaaksyon, no? Sa imo sini nga magkaupod diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Si Aksyon Bernie Villacanas lang yung way kumabalaan kung sa noong birthday niya. Doon di siya kapanugid kang nagapangimbitar to, no? Bern, sa noong imo birthday man? Hindi man Febrero 29? Kaya talagsa lang si Bernie ang kapanugid kung sa noong birthday niya eh. Aksyon Hotline. Again Aksyon Henry Espulgar and the rest sa aton nga mga kaupod nga mga kaaksyon aton nga naghihiwat sang ilang kadlawan. Happy birthday. Aksyon Hotline. At least nagdungan na sa pagsaulog sa birthday ni Aksyon Henry ang balita nga doon nagdubo ang presyo sang manok 2 ka pisos kada kilo. At least may aras ang pagnubo. Ang good news, kung nabatian ninyo kahapon sa interview naton sa Dolly Director, kay ti aton na dito gin-submit sa National Wage Board Council ang pag-akto sa ginaproponer nga increase sa sweldo sa mamamugon sa pribado nga sektor. Aksyon Hotline. Amo lang nami nga balita no, after 2 years nga ginigo kita sang pandemic, damo gidya ang nawad-an trabaho, damo gidya ang nagaproblema, no, gati way kabalik pa sa ila obra, bisan ang negosyo balda, ti way gid ang tawo pigado. Sini lang nga si Mana kag nagligan nga masinimana, abino nag-umpisa lang nga nakagulong ginawa ang tawo sadtong tiyempo nga naggwa ng kwanbla, ang ayuda. Hindi ayuda coming from the national government. Kay ti ara gimana galing kay ti pila man lang tong ginhatag, no? At least may ginbaton ang publiko, pero hindi gid maka-compensate sa sa kabudlayan kag sa kapigadoon sang tawo. Pero pagwa sadtong mga budget nga ginahatag sa mga family leaders, at least no mayong panikay-sikay, no? Nagkahulag mayo ang mga family leaders sa mga kandidato, pero after election, pila kadlaw pa lang niho sang Lunes ang eleksyon, ay subong daw gakwan na. Daway na ito kaguluwa ang mga 1,500 kag 500 nga may stapler. Aksyon Hotline. Ubos na, pudpod. Pila man lang 1,000 sumuman.
Ang 1,000 ka pesos, kung masinsilyuhan na, sigurado, gidugay-dugay, kada kuot-kuot mo'y bakal mos tiyanggi. Why na natunaw na yung 1,000 na yan daw kinuyaban na lang na. Action Hotline. Kaya mo ning mayo nga balita, kung mapadasig kung tani, kay ang target diri sang RTWPB by June, at least by June 12 or 13, basi makapagwa na sang wage order number, mando ina nga magapatuman sa increase sang sweldo sang mga mamumugon sa pribado nga sektor, nagalakip sa magkasambahay. Ang kasambahay galima 4-5 ng sweldo nila, no? Okay naman na. Kung kasambahay ka, kundi nalakip sa kasambahay, ning magkabulig sa puluyan, mag 4-5 ang bulanan mo, why ka man niya gasto sa pagkaon, kag lodging o kung boarding house, kaya ara ka man lang tinerda si imo ginobrahan, at least makabulig na ni sa imo pamilya kag palangabuhian. Action Hotline. Ang problema o galing, amuning challenge, gid, ang problema da ang compliance sang mga amo, hindi lang hindi lang ni kay para sa kasambahay, no? Siling ko ang mga business sector most likely nag-comply gimani, although hindi 100%, because ang reality sa ginistoryahan tadi, why man gid sang mga personnel ang doli to monitor the compliance sining mga business sector, sining mga mga negosyante, may ara man niya matarong nga negosyante nga nagasunod kung anong mando, pero may ara gid niya iban nga hindi gid niya magsunod. Action Hotline. Tikon ikaw empleyado, alangan ka gid maghala ka insister, although kinamatarong mo na sang sa mawadaan ka trabaho, no? Why ka choice yung kaysa? Kaya ang balo ka sa amo mo ti ni ipiliton tagin ni kay daw kapigado pagid, dra lang tanay, hindi gikuanay ka provide siya nag-increase. Pero ambot kon ini kon madayon bala sa June 12 or 13 nga gina-expect nga makapagwa na sang wage order number ang RTWPB, amo na ang balantayan ta. Action Hotline. Ang hangover sang politika, no? Ang sa aton Disnegros kag Bacolod City, although ti ang balantayan tam Bacolod City kun bala may mga may resulta na ang ginpatun-an ni Mayor Bing sa iya sining mga abogado kay aton gina-expect nga basi kung may ara sila sang legal action or protest nga himuon, in so far duway pa man kita nakabati kag opisyal nga legal action or legal remedy sa kampo ni Mayor Bing, duway pa man tinimok-timok until now, no? Action Hotline. Pero ang sa Negros Occidental, at least ya plastado na halos tanan, no, nga mga opisyales tinaproklamar okay na. Ang sa Diagal Negros Oriental, bag-ulang kukbalo, ang Negros Oriental, sa dia subong kay duha ka mga kandidato diri nga daw amo bala ang mapag-on nga kandidato. One is incumbent governor sang Negros Oriental nga si Ruel Digamo. Governor Ruel Digamo, kundi if you remember, kapila ka beses taladi masami nga gina-interview kapin pagid sang Negros Island region pa kita, no? Ang iya kasumpong Teves, no, si Pride Henry Teves. Ang resulta sa eleksyon, daog si Teves, kung number ang pagambala, numero ang resulta bla. Ang sadya ugaling, kay si Digamo, si Gov Digamo, ang nalutos ka gobernador sa Negros Oriental, nag-claim, siya hindi ako yung nagdaog. Ang natabo kali sa Negros Oriental, sadya, kay may ara isa ka Ruel Digamo, nga nagpapili. Pariyo sila ngalan, tiyan mo pa na pending pa for resolution, kay nag-file mo sang reklamo si Governor Ruel Digamo. Ang kinalain sa Digamo nila, kundi si si incumbent governor Ruel Digamo, letter O kag letter U. Letter O si Digamo, ang nagkontra sa iya, Digamo man tuod, U ya. Yo, ang lain kay Ruel Digamo man. Action Hotline. Grabing politikano. Tingin na pa proklamar subong kung napadeklarar nga nuisance
candidate. Can you imagine, ang nakuha din ni Teves, kung lang taon natin ang record is 301,319 votes. No? Amo ang resulta sa eleksyon. While, ining si incumbent governor, Ruel Digamo, 281,773. Ang ginapadeklarar nila nga nuisance candidate, si Ruel Digamo man, nga literyo yung Digamo niya, nakakuha pa 49,953 ti kadako. Siling ni Gob na ano ini, dapat na sigo na para maktuhan. Are, kay siling yan ni Teves, ako yan nagdaog, mapungko na kuya sa 8 sang Hunyo 30. Hotline. Tiyan mo man sumungi, kalalain si incumbent Governor Ruel Digamo. Can you imagine bla? Ti pareho kay Christian James Binares. Papili kay mo karon to, mapipili man isa. Pareho kumungalan, may jutay lang ang spelling. Kundi gasa lang isa giman ang publiko. Now, siling ni Teves, makapugong lang sa pagpungko ko on June 30 sang udto, Korte Suprema, no nga mando nga hindi kada yung pungko da, no kay may mga pending pa. Kag kung may desisyon, kag may finality sa sini nga isyu. Hotline. Unless otherwise, nga may ara sang mga mapagwa abing nga legal action, siling ni Teves mapungko gikuya sa Unyo 30 ako gidyang gobernador sa Negros Oriental. Hotline. Grabe no, gaipoy-hipoy lang ingod naton nga ti isa lang kita aktually ka isla, sugpon lang ni Negros Oriental kag Occidental mo. Purti man to ka exciting gali sila no. Tigalahan ko nga ang labutan ko di pag-file pa lang sa COC. Supposedly nabalaan na to nga may Ruel Digamo, duway kita ka balusin na. Pero nga away masettle, no? Nga away masulbar, nga dapat kung tani ini naaktuhan na, nga away na mabutang bala sa official ballot, nga tema kumuduwa yung Ruel Digamo, ay kalain, ti kundi posible, siling ni incumbent Governor Digamo, siling nga hindi ginidiyahan kayo sa panguntra ko, o ti way kita kabalo na, kung bala iyagi man na siyang piyak kampo ang padihot, or basi iya si Ruel Digamo nga pariyo ngalan niya, siling kapapili ko basi pa malang palaron ko ya. Hotline. Na sadya ang politika, no? May ara gid iya kung kaisa strategy, no? Ang ginahimo, kag hindi mo man ay mapilit, kay karon kun ang imo pariyo ngalan to, may kwalipikado man sa papili, alangan mo na karupunggan. Kaya ang requirements malang dis Pilipinas sumapapili mag-intra ka sa politika. Why magani interview kung ano yung imo background kung ano. Basta importante, kabalo ka lang magsulat kag magbasa. Kabalo ka lang ya. No, magsulat sa ngalan mo kag kung ano da. Bisan hindi gani ko kabalo basi kung may mag-ideya ka magsulat kang ngalan mo, pwede malang na mo. No? Amo lang na yung requirements. Mag-apply ka security guard for ting mga requirements mo. Damo pag ina-required sa imo ang agency, security agency. Pero papili plus politika, bisan no lang. Hindi naman kinanglanon ng ibutang mo pag hindi ang kwan. Ang mga background mo, educational background, importante, slogan mo, kag kunano ang direksyon sang campaign mo. Ay, Porti Negros Oriental, ho? Hotline. Ang Negros Oriental, gyapon paaman ko ni kay sa kadimalas man isang isa ka kandidato nila to nga kundi nalutos na siya kadaan sa eleksyon bunano man iyang nagadrive siya sang iya sini nga salakyan siya pick up may naisulan siya to nga bata ti disgrasya gin na kwan na dalasa niya ti napirdi na siya sa eleksyon priso pa sa subong ikasubo man yung sitwasyon no kay ini nga kandidato sa Dumaguete City napatay gid ang isa ka babae nga iya naisulan sa salakyan. Ti ang kaso ya subong reckless imprudence resulting in homicide. Ti alkalde gin papilian niya ang pick up niya ang nadalasa niya 6 years old nga bata natabo ini sa barangay Bahumpandan mismo sa adlaw sang eleksyon natabo ang insidente. Ang nagpapili amo si mayoralty candidate tinalutos na Rene Ledesma. Ay, ti upod tapan ni sa hanap buhay kay manager na sa radio station gali dito. No, sa isa ka local radio station. Hotline.
doble yan, perdi na lutos ka na sa eleksyon, may kaso ka pang ginatubang. No? Hopefully nga makuha niya, malutsan niya. Why mo kita tumatabuan? Why kita matabuan dito sa insidente? Galing kaya mo ning mabudlay mo sa mga insidente katulad sini, mga naisulan mong tawo, may madalasa ka, ay hindi lahog na, no, may obligasyon ka gid. Kung malutsan mo ang mga kaso, diba, kung may ara ka sang gabuhi, no, nga nautas bangod lang sa hindi mo manhungod actually na mo sino man nabi nga tulutunto nga drive kasalakyan mo, isulan mo yung bata ng inosente nga 6 years old o kung makadalasa ka, why isang tao nga guluyag maamo na matabo? Action Hotline. Tiyang aksidente unay, tigaling kay Kadimala siya, no, why naging palad sa politika, may kaso pa nga ginaatubang. Action Hotline. Ayos, amo na so para ang pila ka mapambukas naton nga mga informasyon karon nga aga ariho sa lokal ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan. Ang Negros Occidental, ang balita by the way subong, may panibag-ong nga sub-variant na naman. Siling ko rin tapos ng eleksyon nito nagapabatyag naman si COVID-19 now. Action Hotline. Daw hindi amo, no, kay may panibago pagin nga sub-variant nga na-detect na diri sa pungsod Pilipinas sa mga pila ka foreigners nga nagsulod lakip na ang may mga Pinoy man, no, nga na-detect nga tinag-positive. Subong duway nakukita mayo sa TV sa kay Gido, no, inang sa Okta Research Blood, duway na sila masyado mga ginapagwa dira nga mga numero, no, kag sumungman sa ila study bila kag information nga amo na kisang iyat naman kiti sila yagatuon kag mga eksperto sinidri mo. Action Hotline. May mga research nga ginapatigayon pero siling ko ining sa variant ganina nung kuno kay dasig pag iniya kumpara sa Omicron to nga nauna. Action Hotline. Way man ni katapusan niya nga siling ko tapos eleksyon lang makapakanay-kanay sa yawer ni nga COVID-19, mayo guro ni may eleksyon naman taliwatay. No, sunod nga dalaw, gusto ko mo? Mga political leaders, guro, sa mga purok leaders, family leaders, kagusto ni nila, yung sunod nga dalaw, siguro eleksyon naman mo. Action Hotline. Di kayo do hindi giniban ka move on gyapon eh. Ngaton malang, at the end of the day, ang election, kung ano ang nanging result kay desisyon sa publiko, bisan ano pa na nga claim imo da, nga gindayaan o na ano nga mga palusot, may proper venue na hindi na masulbar sa social media totoo lang. Ngayon ng iba no, sa subong siging ilinaway nila, gabalbalanay sa social media, gabuyanay sigyapon sugilanon, hindi nyo na masulbar da sa social media ang paglalisay nyo. Diba? Kaya hindi man nadayaway sang finality, sino madaog sa inyo, sino ma-referee dabi, may proper venue or forum na. Kung nagapati ka nga gindayaan ka, then file a petition, file in an election protest, kag tapos dala sa proper venue, o dito ka mo away, abogadong kinanglunan nyo da. Kung kay sabaw sa social media, sa subong do hindi kidang iban maka-move on. Action Hotline. Sadya ini, no? So, bantayan ta, anyway, kung ano mangin update sini, no? But going back sa COVID-19, Negros kapon naka-record 3, ang Bacolod isa, no? Ti gusto tani nga i-check sa mga local officials ta because at the end of the day, kung may mga pagbag-o sa mga regulasyon, kabalo ka ang National IATF, isa sa mga nag-decide sa nasyonal. Now that we are on a transition mode, transition nga status na, may baluan tani kung ano ang pagdihon no, sang masunod nga administrasyon to address kag pagtunaw na gid sining COVID-19. Action Hotline. Kay ning COVID-19 ya ako ya I'm sure no nga hindi niya magpili kung pulahan ka, kung putian ka, kung greenan ka, why ni siya pili? Bisan sino lang ni pwede niya tapikan no sining COVID-19. Tiyang Bacolod may mga na-record o kahapon naka-record isa ambot kun do zero Bacolod kahapon isa no i-check ko lang na karon kag kunanong latest subong sang vaccination drive nga ginahimo sang city. Action Hotline. Kaya mo na importante niyo actually subong may-ari ko nakita di schedule ginpagwa sang PIO nga schedule sang risk bakuna campaign sang Bacolod City. Action Hotline. Ano pa?
oy ang PICOC nining post-election committee nga gintukod, Clean Up Drive Committee, gininyo na nilang bulig sang ABC kag sumungman SK, no? Pagpanghawan sang mga campaign materials nga subungway naging balikid sa mga kandidato kapin pa ang nagkalapyad. Action Hotline. Tigaling kwa na iya no? Kung ikaw na piyading kandidato, sino pa bimiganda sina nga balikon kagimuson tuman? Bisan na supporters mo daw ay na naya pwersa. Action Hotline. Pero ti amon ang ginaayo karon sa PICOC nga bululigan ini ti barangay ho, liga ng mga barangay, isa sa magintap nila, and of course member sining PICOC o committee ang mga government agencies diri sa Bacolod City or mga departments. Ti check na lang update siya na karon dugay-dugay. Action Hotline. And talking about wage hike, tilantawon ta na nung reaksyon diri na nung paglantaw diri sang business management. Action Hotline. Amorina, so para bilang madalag kong mga balita ng aton na talakayon karon nga aga diri sa inyo palatuntunan action hotline sa gihapon na sa Sabado nga presentation na May 14, 2022. Action Hotline. Ang aton pagpangalagad karon niya nga aga buylog nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabata. Madala lang dira palihog kay aton ina isa-isahon basa karon dugay-dugay. No langkoy na no ang inyo sining padayon nga pag-share kapag like ginalauman ginamon bilang consolation diri sa aton nga pagpangalagad. Pagbalik ko karon na kay may importante lang ko palutson ko lang ni Anay ang pila ka mga importante nga mga commercials, then tutok kita sa mga update diri sa Bacolod, ang sentro sa aton topiko karon nga aga, wage hike, number 2, clean up drive, and number 3, i-check tani karon ang update sa mga activities nga ginahimo sa Bacolod and Negros against COVID-19. Alas 8:31. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Donald Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. Tabi siyang pinili ay pero sila nga daw ay nagpabor sa aton. Ang resulta, it is a good thing kabay pa no maka-move on na kita, no? Bisan ano pang claim naton kung mayara gid man sang pending kamoderado pareho mablas ang tiempo to nga si Vice President Lenny by pending election protest kag recount si Bongbong Marcos, si BBM nga kung nakita ninyo ti sige-sige man to gani while nga sige ang pagpungko ni Lenny Robredo as Vice President. So let's give a chance no sa mga nagdalaog subong kay tikbudlay man niya bisan anon tapan ni why na ni may mga sadtong tiyempo ganisang kampanya ginapagwa tanaman nga ma-issues tanan na lang kontra sa mga kasumpong sa politika galing ineffective kita na tundaway na nagapati dugay ang tawo. Action Hotline. Kabalo ka puno sa promesa ang tanan nga mga eleksyon sa Pilipinas mo halin sa lokal pagkanto sa nasyonal full of promises. Now, ang question dira on how to translate it into reality, amo na iya ang dako nga misyon, subong, ang nami gid sa nasyonal, subong doon kwanayho, paindis-indis, da ang mga kalyado, sang BBM Sara Tandem, especially ang mga pungko sa mga signifikante, no? Nga mga posisyon, mga cabinet secretaries, nga ginapaabot na tunti may i-fill in ginadaya no ang subong ginapatihan nga leading nga klase ka kandidato nga si BBM ti lantawon taniya kung anong matabo na kung makapungko na at least by June 30 makaumpisa na sila no sang program nila. Action Hotline. Hindi nga si hasta subong dumatyagan ko do waya sang reconciliation. Ti kung magsige ni siya, ang panawagan sang unity ni BBM do budlay gid kita mo mga litrato lang nga naguluwa nga ara si Imelda Marcos may mga painting no nga nakita sa litrato sadya kay siling nila mo ang ginapangita galiog nga mga painting nga purti ka malarang lis balay ni Imelda ho nga supposedly ginbawi na nasang gobyerno dugay na ay walang katapusan nga isyu. Action Hotline. Sige lang, tilang tawon taniya. No? Ang set-up sa mga nagkalain-lain nga mag-cabinet secretaries, kamong may vital rule sa trabaho, amot si Duki, ni kung kwao ni Gyapon nga DOH secretary ni Bongbong lain guro, ano? Kay ti Senate President, kag House Speaker, gatayada mga nan pakaisa ni BBM, nga ba Speaker of the House, the former President si DJ may dugataya naman or mga kalyado nila dati white na may baluan kung anong matabo sini kay take note si Pantaleon Alvarez ganito nag-support kay Lenny ni mo no dumduman niyo nga sang una isa sa mga close nga kalyado sang Duterte administration. Action Hotline. Sige diri kita sa mga importante kag diri pagbalik pala sa realidad sitwasyon ta kay sweldo. Nagligad to ang na-interview naton. In fact,
supposedly Sir Winnie na set na naton for interview kahapon, galing kiti na may mga interviews naman ang nahimo ang Action Radio siya, kay pending pa man mo dito sa National Wage Board Council ang approval sang ginapropose, ginatawag naton nga ginaduso nga increase sa sweldo, no, sa mga mamumugon sa pribado nga sektor. Ti ang isa lang gina-expect nga hopefully madasig ini kay no less than the President and the Malacanang nagligad to ya kag ang Doli amo ni nagambal nga kinanglanon na ginman ang wage board nga mag-akto para sa kayuhan mo sang mga mamumugon. Tigaling kay may mga delay naligad to, hindi man sila masyado gid kakilitaay for a public consultation. Dugangan pagid nga ti way man niya sang tayuyon sila ng mga meetings because of the health protocol. Kung kaisa ang gakatabo pa nagakataymingan nga golpeada gataas ang kaso, Zoom meeting sila, kung kaisa iban di available, o mga government agencies nga supposedly mangin kabahin, may ara kung kaisa nga bisan representante hindi ka padala, tina-delay nga na-delay, hasta nga nalabutan na kita, Mayo gani kay Mayo, no? Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Ang guwais na, basta sa Disyembre, lubi-lubi, no? Pero at least subong, naga-idog na, no? Naga-amat-amat na idog ang ining development parte sa aumento sa sweldo. Now, ang isang gina-expect iya nga pag-umpisa sini, hopefully ang mga nagkalain-lain nga mga LGUs and especially with the support of the national government, ang mga recovery plan amo na siyang pinaka-the best nga ang recovery plan may dako ni siya nga vital role. Ang mga programs and projects nga igapagwa no sang gobyerno nasyonal amo na yung pinaka-importante. No, nga dapat maplastar na ini kay tianon mo na karon kon mag-propose kag ma-approve ini sa National Wage Board Council, hindi man niya gilayon mapatuman kay maambal ang mga negosyante ti way pagi kami ka-recover ho. Di namon ay kwaon ang inog dugang sa sweldo sang tawo. Kay way pa magani 100% kabalik ang amon negosyo gid. Way siga sabat dai. Sir Frank, katawag kami na sa imo, no? Kay na-schedule na natin siya. Galing kay nag-ayo sa kaina. Siling ko basi ko na unahan naman tatawag bla. Action Hotline! Sir Frank, katawag kami liwat sa imo da. Kay Sir Frank Carbon sa MBCCI. Kay gusto na may baluan eh. Ang Doli na mismo nagambalti, amo nang ikasugtan nila sa deliberation, hindi man na pwede, guro nga hindi pagsundon kung may ara na wage order number. Ting importante sini nga mapatuman na kay kabalo ka at the end of the day ang hindi lang kay empleyado mabuligan mo kung may increase sa sweldo kundi pati na ang mga pamilya sina nga mo man lang na ang ginasaligan, no? Kung ang breadwinner sang pamilya isa ba lang nga trabaho tiya mo na makabulig. May nga aga galida tamyawon lang kuno ho, may nga aga sa kay Nunoy Kapihan sa San Dionisio, si Nunoy Gutierrez. Ay Nunoy Gutierrez ni pare amo ni sa Gutierrez Cafe na singuna sa Burgos, mga related ni sila. Action Hotline. Basi kon related siguro niya no kay Gutierrez eh. No sa kapihan ni Nunoy Gutierrez dira sa area sang San Dionisio. No, good morning dira sa inyo, may lang pagkapi-kapi da. Action Hotline. Sa kay Elvin Tumakin Brose, Rodora Sikuya, kag Marilo Travilla Catinoy, good morning man, no? Parang salamat gid, no? Sige naunahan lang taguro sang piyak. Sige lang balikan talang na siya karon kay gusto ko ma-check ini sa kay Sir Frank no kung ano ang mga gina-expectan nila kay kung magsigi-sigi ni siya nga amo ning kapin pagid balang increase sa petroleum products. Amo gini ang naproblemahan kung petroleum products mo. Sa tutuod lang nagligad to kundi 4 pesos per liter.
siling ko kung magsigi ni siya kagway sang himuon ang gobyerno nga tikang kay ti may oil deregulation law amo ning ang masakit pagid kung dugangan pagining increases, no? Ang San Carlos isa sa mayong balita sa inyo na kay may kundi fuel subsidy pero may mga farmers nga mga benepisyo nami man yung mga program sa nagkalain-lain pro nga mga kwan okay siya ang mga program sang gobyerno nga mga subsidy pero dapat matupa gida kang gagawon nyo kay kinanglanon ini siya. Alas 8:51 pero antes ko kadtuan ang pila ka ma-update dili kita anay sa panghawan campaign materials kundi ang Bacolod if you remember nagtukod sang Peacock, no? Peacock ang pagtawag sina kay may ara sang team ang chairman actually of course Mayor Bing pero ang gibutang diri nga mangin tagpamuno, no? Action officer sang post-election clean-up committee amuning Peacock si Attorney Edward Joseph Quansing. Ti kabalo-kabilog nga Bacolod 61 ni barangay. Ang pagpanakod sang posters malawig umpisa mo sang nagkampanya bisan gani pag-kick off pa lang sang national campaign. May mga local campaign materials na yung ginatapik. Why lang galing nabutangan sang vote? Di lawig-lawig at tiyempo nga tinakdanay sang tarp ini kukun sa mga campaign materials. O hamakon mo na kanadlaw may gatapik naman sinampawanay. May lang gani subong kayo hindi rampant ya tublang dumduman nyo dira sa may old airport sing una. Matyagan ko daw tag isa kadangaw ng gadamulon sang kwan. Sampawanay. Kasi kung una yung ginagamit to, inang papel bla, na imprinta ngalan mo, sampawanay sa pader, imo nga hindi hamak mo. Pag kagabi, makita mo, lain pa nga itsura sa kandidato na tapik. Pagkaga, lain naman, kagin sampawan naman sa panguntra, mayo subong kay at least daw naglain ang system o naglain ang style, pero nagmahal. Man ang ginagamit din ng mga tarp, mga nagkampiyon mo, campaign materials, bla. No, dami. Kag kamahal sina. Kamahal kung magpaubra ka sina, kamahal. Pero ting isa sa mga gintap diri sa Peacock, amo iya ang liga ng mga barangay. Online sa hotline. Another naman obligasyon siling kong barangay niya mo ni masami ang nagakulo, no? Sa trabaho, sing una sa pag-regulate sang mga illegal parking. During the pandemic, barangay officials, amo mangyapon si kapitan man, hasta sa tagtaganay ayudas kapitan. Tikong kaysa pati pamasol, hindi kaluwas kapitan. Joining us this morning is Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glish Gonzales Palen on the line. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. May nag-text din siya ang bala si Councilor basi makatipon sila lapad-lapad ng mga campaign materials kay itabon niya kuno sa kilid sang iyang hayob-hayob. Nakaumpisa na kamo Councilor bulig sa Peacock sa pagpangawan. Okay, so Action Art, gingaan kita mandate last Friday lang, no? So, about to send official communications sa ato ng mga punong barangay on Monday. But, ma-send kita through text message as ahead information sa ila. So, most probably, early next week, masugod ang kabakangayan. And some nag-amat-amat naman gani sugod Action Art. Okay. So, kahapon lang mo formal nga nagsugilan ni Attorney Quansing. Yes, Action Art. May through a meeting, naging pabalo na i-get involved ang Liga ng mga Barangay and sanggunya ang kabataan. Kung kay Sablado ka unfair, no? Ang ilaya nga opisyo nga kuan bala, sila yung nagpangtapik da, tapos kung magpangkakas ka mo gali ang maubra, no? Yes, actually, ma-create man kami ni another committee, especially for the big barangays. Hindi siya masarangan sa aton na barangay manpower. So, we will create another committee man to get involved sa aton ng mga PROC level and subdivision level para mabuliligan ni Tanan Action Art. Yes, correct, no? Tani, kung sino nagtakod, amo ang makwa.
But at the end of the day, it is our responsibility na patinloon kaya hawakan ng ato nakabakangayan. Ang imo dira nga daan sa takuling pilak purok na ang halos na saturate ang tanan nga purok mo da pati mga private houses nga daan may mga topic man nga mga campaign materials sa councilor mo. Yes, in Takuling may 28 purokes and 18 subdivisions kita Sus! Action Art. Plus may mga business establishments pati ka na ihawanan pagyan. Aha. How about sini mga private? Ano ang instruction sa inyo ni Attorney Kwan Sing, no? Mga private houses, mga private lots, nga may mga billboards pa na nga nagatalapik, na naman ipadalaan ni letter of communication, pabalo ng tagiya nga dapat ipangkakason na? Wala ko na raise na question Action Art, but kung based in our experience, kung private property, wala tagid na tandog, no? Bagay. Siguro, in our level sa barangay, i-try natin a verbal communication or basi sila ang makakas kay hindi man takasulod si that is a private property. Correct. Or ipadangat natin sa city legal kung ano ang specific instruction nila on this matter, Action Art. Tapos yung kolekta, ano matabo sila i-coordinate sa IPM, sa garbage collector, sila ning matipon kag mahaboy or basi siling ko ma-recycle kag mga pwede magamit ni bala councilor? Yes, Action Art, part ng ato na committee is the ITM, also ang DPS. So, muna taon na ito, ang pwede ma-recycle, wala pa kasugod, tamo na nag-message na i-upholster yung iataysikan, using that material. No? So, may total ang barangay, kung nag-implement siya sa iyan na MRF, pwede natin gamitin ng MRF as temporary storage sa aton na ina ng mga materials, kung may kahoy, pagkita. So, pwede kagid na siya mag-use as another innovation Action Art ang aton ng mga materials na ina. Kapin pa ko na nami guro tulukon ko ng mga tricycad kag mga e-trike na bilang nga nagabiyahe, mga itsura sa kandidato. May kagani proposal man Action Art na himuon trapal, may nag-volunteer na matahi himuon sa trapal, no. So but ikan lang tawon tayo ng mga considerations. Kamahal nga daan sina mapobra ka sang gamay lang gani nga pila lang ka meters bala nga bulutangan mo sang halimbawa ngalan sang imo gamay nga tianggi o nano dira sang imo mga menu, kamahal magpobra ka mo. Yes, correct Action Art. Nag-upgrade kita nga daan halin sa una sa mga papel lang ginagamit nga ginapatapik sa poste, may mga sako pa ko nakita sa una subong daw lain na gid ang kwan subong campaign material sing gamit, madam. Yes, Action Art, no. So ano na nang gingamit natin ang tarpaulins, wala na may sa una galuto pa kita kula, correct. Taste, no. So wala na ang sako go less na natin nakita kamahal kag ang tawon ta ko ganun pwede natin magamit into another innovation na product production. Okay, so ang inyo trabaho most likely ma-start kiti Saturday subong padalan pa communication ang mga member mo sa liga by next week kinang do full operation sini. Yes, Action Art hindi man masakangan again sa ato na barangay force lang. We need to extend that sa ato na purok level or maybe kami another ng specific job order for that, no. Kay bilog na barangay okay na for the small barangay, but for the big barangay preparahan din nato, no. So yes, Action Art most probably early next week kita masugod and hopefully at the end of the week matapos na ton tanan. Yes, ma'am, masip lang ko very quickly kay hindi tani undeniable nga si COVID ara gyapon ang threat. Na lately naka-meeting ka mo sa EOC kag kabalo ko may vital role di ang barangay in terms of vaccination drive, information drive, mga registration dira sang gusto magpa-vaccine na kapin pagid ang mga minors, no, mga chikiting tisang ulido ginatagan na green light. Anong latest subong naka-discuss o nakatipon kamuliwat sa bahin sang EOC?
Okay, for the AOC part, action art, honestly, ang ato na lang na gina-take up subong pagyan is ang atong daily cases and ang atong operations, emergency operation center on how to handle each cases. No, as per vaccination, do la kami ka-take up. But based sa ako na ang aton ng mga vaccines are readily available sa aton ng mga respective health centers, action art, so it is available. Ang ilan na i-check is na day, kay may specific day lang na. Kay may kakita for the infants, for the children, for the senior citizen, so do may specific day lang kung saan ang ato na COVID-19 vaccine na-administer sa ato na health centers. Yes, ma'am. Yes, ma'am. And of course, when they talk about vaccination drive, ang takuling nalamot nyo na ang target nyo, nga numbers ang dapat mabakunahan in all sectors? Nung wala pa action art, we are not yet 100%. May kapagid sa pumuluyo na hindi ready to be vaccinated. But still, continuing something education sa aton pumuluyo and ginapabalo naton na ang vaccine are available sa aton is available sa aton na health center per scheduled basis. Yes. Ma'am, the recent election, no, isa man to sa very challenging in your part, no, as diliga ng mga barangay president of Bacolod City because may ara man niya preference every barangay captains, no? Pero kumusta nung relasyon niyo subong sa liga? Nagkakilitaan niya kamo? Naka-meeting na kamo lately? Yes, about to set a meeting sa ating mga members ng liga ng mga barangay and our punong barangay sa Action Art. Kaya hindi mo kami i-take up. But wala pa kami meet most probably next week man. Kay of course, bago pa lang election. But muna communication are all constant. We are all friends, no? Civil friends, no? Ang politika is over. Again, we need to move on and work again kung anong aton na task sa liga kag sa aton na respective barangay. And as expected, pagkatapos ang kwantido election sa December, kabay pa nga ang relasyon niya sa mga kapitan da amo mangyapon no magpadayon mangyapon nga under your watch nga maayo balang pagtamdanay. Yes, amula na ato na man action art. Kaya of course ang pinaka man ginada important ingredient is the respect, no? So respetuhan lang is another. May harmonious relationship ang ato na ng mga liga ng mga barangay kaya ato na kapitan sa Bacolod. So hindi lang ni masarangan no kay basikon ang pagintindi ka tao, by the way, going back bala sa clean up drive nga basikon ang expectation ni sa tao niya bayad ang mga barangay official sila na lang pa kakasa sa mga campaign materials. Do you have any appeal to the people of Bacolod in behalf of the ligas at sa mga barangay councilor? Yes, of course, ang ato na ubra sa barangay hindi masarangan without the community participation, no? And that includes ato na pumuluyo. So, ang mina-appeal, kung mabuligan kita sa ato na mga pumuluyo, kung nakaman na supuan nila balay, o kung sa ugsaran nila, no, ang campaign materials, pwede na natong nahimos, pwede pa na ma-recycle, no? So, hindi na nakagulton ang barangay team naton or the city team para magkuha. Let us cooperate and help one another para tinlo ang ato na ugsaran, tinlo ang ato na barangay, and of course, tinlo ang ato na syudad. Bali ano matabo ni siya maman, kundi may transition, mapungko ang newly elected, no? Kag of course may change administration comes June 30. Maara ka man nagyapon na no, you will be joining with them sa pagtrabaho since gano hindi man outright na may election sa liga, no? Yes, Action Art, no? So kung man gihapon ang aton niya na is coterminous based on the barangay election. Hindi niya maislan ang imo leadership unless may eleksyon ng barangay kang maka-elect sa newly liga ng barangay president. Yes, Action Art. So good luck sa imo pagtrabaho sa panibag-o nga challenge nga tubangon mo under the leadership sang new administration comes June 30, Councilor.
Yes, Action Art, no, nang we are willing to work hand in hand kung ano man gid and for the good of our city, Action Art. Lang ang hindi ka ng mga barangay. Salamat kid, good morning sa imo ka God bless. Thank you, Action Art. Action Hotline. Ayos tuod man idiyahin yun lang da kung ako ni sa mga tricycle nga way pa mala mga hapin, magpatakod ka subong makadto ka abi sa upholstery, magpatakod ka sang daw bisan plastic lang ka mahal sina sukot sa imo. Ari ka dalag ko sang tarp, di basta na lang gurusdalan na, ngayon di lang sa private lot, hindi nyo pagsudlon, basi masalaan, baka mungalain ang inyo motibo. Action Hotline. Pwede nyo nakakason, pro, no? Kag ihapin-hapin da, at least kung malapit na lang pagsulod sa tigululan, makabuligid, bisan sa mga kulokamalig na to na, bisan sa mga balay nyo na grupo, pwede na. Medyo patalik doon mo lang nga sa sulod ang itsura sa kandidato para pagtulog mo bla. Kapin pa kung sa ayaw-ayaw mo na sa atop mo, pagtangla mo kung di kita mo itsura sa kandidato. Action Hotline. At least makabulig pa, ina sa inyo sila ka makalipod sa may mga minus mabla, pero sa aton nga medyo pigado man pagabuhi. Makwanta ni pro, makabenepisyo kita sini. Action Hotline. Kay Jomer Bondisto, Jose Hierson, Lapinig Hunyo, kag Bini Fondador. Salamat dira sa inyo. Elizabeth Gamala kag si Pilton Lipora. Gamonitor man karon nga aga si Carlos Bulasa Hanggulan, Elizabeth Santos de la Cruz, Rons Lianes, Eden Almais, kag Rufino Ira Gabino, Kas Arubi Pungyan. Salamat gid kas. No, good morning. Mary Grace Eugenio Fermin, salamat dira. Nicolas Hondana, Mavic Haner Deneros kag Mary Ann Efren ay kay nung Tantoy Efrentan, no, dira sa La Castellana, good morning. Reno Lokinario, Gina Galvis Sullivan, Edward Alejano kag Rene Kasaklang gamonitorman. Si Joel Talamilio, Joy Ann Ogdamin, ya congratulate ko lang ang team Kahilamunan Barangay Nato La Castellana for the championship in basketball. Purti ng basketball na isumungho, mga liga-liga, nagbalik na. Randy Candelario, good morning, paliog tamyaw kay SB Elsa Candelario sang Isabela. Jonathan Timpla kang Nings Lee, o Nings Lai, morning man kay Ronnie Makilan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS-CILIONES. ACS-CILIONES. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILIONES. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga. Ray Flores, Bariuga, Darvin Kagampan, thank you man Ethel Garcia Rillos kag Vicente Handayan, si Madam Huma Lumina, may nga agad na Madam Huma Lumina, si Ed Cabanyero kag Grizel Midiana, Dodski sa Papak, si Dennis Richard Tibor Roma, El Presidente, good morning, happy birthday lang kay Sir Henry Espulgar, siling niya. Sige Linda Incamina, Lorna Asusina, si Jose Mungcal Torilliao Araman, good monitor lang siya kuno Thank you gid diding alojamiento kag ana Sinoro Pilar family ga monitor man si Dino Alec. Thank you gid si Ma'am Elizabeth Gamalaga regards man kag Tamyaw no. Happy birthday kay Action Hands. Diosdado Profonga kag Imbong Jocampo. Si Cap Vito sang Maaw nagapangapi siya kuno at imay lang ang pagpangapida. Online sa hotline. Gagawon ko lang si Sir Frank Carbon kay ti National Wage Board Council na lang ginahulat nga approval ang green light sina ang iya epekto ti of course implementation of the new wage order number by June nga gina-expect mapagwa. Sir Frank, may aga si mo, sir? Art mayang agaman. Yeah, go ahead. Salamat gid sa time, no? Finally, daw naka-come up kamo and during the deliberation, daw mga 50 tubtob, 55 pesos daw gina-propose nga increase. Kaya ni sir? Art, hindi kami. Hindi mo kamo, hindi. Wage board lang to nag-deliberate. No? Kag yes. Walang kadlaw. Kag since ang ilang increase siya do kataas, why gid sila nagbalik sa among kang nagkonsulta, especially ang among nga representante. Sipos siya. Ista subong ginatawagan ko siya, why siya gabalik sang call ko. Adios. Oo, representante siyang employer Oo, so why gid sila nagbalik sa amon. Anyway, ang first namong nga reaction last night order kami. Okay. Ining increases nga ginbuhat nila, while abot nga wrong ang timing, not well thought out pa. Wa ay napunsaran sang maayo o malawig kanong epekto ya sa employee, employer sa bilog na economic activities ng Western Visayas. Wala. Okay. Dali, I do not know. Basi may instruction from the top, why kita kabalo. Kaya nga naman, gasling kang may nga, this is not well thought out because pinsaron mo, Art, no? Ang ila pag-divide sang industriya, tatlo lang ka klase. Okay. May ira agriculture. Agriculture, isa lang ka sa, ka sektor. Regardless, isa ka lang hektarya, 1,000 hektar, is pareho lang kunong sweldo, increase. Ikadua, ang sa industrial, commercial, duwa gin-divide nila into 2, at tuya ang may 10 and below, kag above 10. Worse, Ari, Art, manatian mo. Ang below 10, which is amone, ang micro and small, below 10 employees bla, micro and small, which is 99% sang negosyante. Dire sa Western Visayas. Employing close to 70% sang labor force ta. No? Okay. Amone lang ang mga kaya maura nga mga restaurant, kag may nga grocery store, hardware to sa banwa. Amuning klamanan nga negosyo sa bilog nga banwa
sang Negros Occidental. Mm. Alin sa Talisay pakadto San Carlos, alin sa Bago pakadto sa Hinubaan. Amo ni sila nga klase. Okay. Abi mo pilang ilagay luyag pa-increase? 110. Sus. Almost 40%. Aha. Ang siyang tibong. Pero atuya ang mga higante nga negosyo. Aha. PLDT, Smart, Globe, Ayala Mall, Robinsons, no? SM. Nubo pa, 55 lang. Tingnan mo, hindi ka nakita, no? Atuya ang kasarang sa mataas, nubo. Okay. Ang hindi ang kasarang na ginhawa na napindog na pang sungkod na, doble pa sintujes. So in short, wala nila tanaw ang capacity to pay. Ginlantaw lang nila ang employees nga need go okay na. Pati nanlan for balansihon. Kung hindi mo na pagbalansihon, basing iban manira na lang ni. Kung hindi manira, ma-underground na lang. Di na magbayad sa city tax, BIR tax, kag minimum wage, no? Yes. Diyos ko, kakita mo, Art, no? Hindi ka hindi kami. Si Aha. Ayala, si SM, si Smart, si Globe, si Philippine Airlines, no? Airline companies. Kasarang, baratong increase. 55 lang, tuwa lang sa 100 yun. Ato ang ginhawa ng lo putoy-putoy para mabuhi, sinaputi pa sintudyos. Tingka kita sila, no? Aha. But, since nga ato na to sa may National Wage Board, sorry to but in the Sir Frank, pero may ara ka mo sang himuon, appeal or any communication, i-address sila to settle sa sining concern ninyo? Sa amoy ni, since today, Saturday, why na sila ga-opisina na yung aton na gobyerno, no? Si first hour Monday, may istorya kami ning weekend, ang si Saon kung ato pa na si ila ng appeal kag, biskan na padala na, mangayo ko may appeal nga, we on, sit down again because hindi ni kinabagay ang ginawa obra nila na increase. Mm-hmm. Kung hindi naging mapunggan, we're thinking of going to court. Okay. PRO na lang anay para nga hindi bla may magwa nga sing nila irreparable, hindi na ma-repair nga damage sa atong nga ekonomiya, especially in the small business. Kasi magkalapugday na lang ni. Okay. Kag madulan hindi ang damo nga trabaho, that's what we call irreparable. Sige na lang ni PRO anay before the injunction. Hindi bla ang damage. So kaluoy kita yung Western Visayas, siniga putoy-putoy kita na agyang kapandemya. Agyang kita di audit. Siya puti patasang agaton. Way pa ni kabangon ang aton agriculture. Lupa pa ni way pa ni baha. Dugangan pag-isibong sang sige ka sang crudo, sige saka sang kuryente tungod sang Ruso. Nga Ukraine nga war. Wala pa ni katapusan. Hindi pa ni klarado. Oo. So, daw malipong kami. Daw dugangan, tatlo kapasong nga baga namon, mandigid masarangan na. Siya kapasong siguro madala, tatlo kapasong nga tag 50 kilos, di kita. So, ining plano nyo nga maghimo sa mag-file sa TRO, ina-depende kung nakita nyo ang appeal ni kung ang ining communication sa RTWPB, why pa ma-forward or even forward na, so ang remedy mo nyo is to file at TRO. Though amo na bing that's di pa na final, that's only last night lang kami sininang kinaudanay, daw malipong kami. Tinalantaw lang namon anong mabuhat ha, no? Pati mo lang gibuhat man sang aton na Planters Association na ang aton kalamay ma-import sila yung SRA. Pag in-import kami, na-disgrasya ang presyo tadi, nag-recover pa lang kami, may import ka mo. Maba ang kalamay, kung magabarato. So, that's why TRO man sa mga Planters Association. Okay. Ang sugar order sa SRA na mag-import, that will really irreparable damage sa mga planters, sa sugar planters. Nga, why pa ka-recover? Sampawan pagid sang mahal-mahal nga urea nga tag-800 before, subong daw 2,000, 3,000 na. So, yung nag-TRO Manila para hindi maka-implementar itong importation na mag-disgrasya ang aton sugar industry. No? Now, we're thinking along that line also nga hindi man ma-disgrasya ang small business ta. Kaya mo nilang employ 70 mo, 60. And you imagine, tunga sila hindi na maka-abre. Kita.
Aha. Ang dason sina, abi mo Mm. crime naton magasaka. Una gid ang straight crime. Hold up, saka sa balay, snatching. Gusto mo, way trabaho. Aha. Kabalo ka man sinaguro kung way taong-tao gisa ga iya panulog da dulog natin hindi nakapaminsar kay mang snatch na. Correct. Saka na balay, everything. Amo na. Yes, sir. So Ari, okay, medyo limitado ng time ko. Sir Frank, if there is one word nga pwede maka-describe sa ginimo nga process kag deliberation sa RTWPB, paano mo i-describe ni? This was hurriedly done, not well thought out, and without proper consultation after they have made their preliminary nga decision. Mhm. Oo, dapat nagbalik sila anay sa amon. Kikita mo na 40 kataon taon. This is the first time mo ning increase na, terribly. Aha. So dapat ang tani nagbalik sila anay. Yes, sir. Sir Frank, ang inyo grupo da, maastorya kita liwat. Kaya Mm. daw amon yung paglantaw. What do you think of this? Mamati man sila tani dapat sa amon because ang epekto dako. Balan mo, Art, hindi lang ni ang nilantaw lang nato, ang bimo minimum wage lang nga increase ni nga 30%, 40%, 35%. May hidden cost pa na. Amo lang makamanang mo is pag-ibig, PhilHealth. Kabalo ka nagsaka ng PhilHealth, 4% na, effective, retroactive pa January 1, basi way ka kabalo. Aha. Kuluhon ko na namon. Gani man. Tag ang overtime pay, 13-month pay. Amo ng hidden cost. Okay. Plus, Yes, sir. here is the bigger hidden cost. This will Aha. not only affect the minimum wage order, ang amon nga mga minimum employees, but across the board ni kay ang mga supervisor, magalapitay na sila sa mga ilang mga amon na mga clerks. Aha. Ang mga manager kay supervisor, kaya ko ang increase mo. Okay. Di ko na mag-nasig man to, sir, kung wala 5 na katuig, di supervisor, pareho lang kami increase, o 5 lang ka pesos diferensya na mo sa bargo na nagsulod. Correct. Okay. Aha. Oh. Sige. Si across the board ka na lang increase, ang epektos ni is doble. Aha. Kung ga-increase kita 40%, almost malapit ni siya doble, 100% ang increase because of the hidden cost na wala din paminsaran. Most likely, basit nalipat ang atong wage board. Aha. Why nila consider sila ang effect sa business sector na hindi nila makita, hindi sila yung negosyante, kami amo niya, ginapumpyot na namo na mo. Aha. Sige, so just keep us posted. Kung nanugin man ang mga tikang nangahimuon ninyo so that we can inform the public and the listening public diri sa Action Radio Bacolod. Salamat gid Sir Frank for the time. Sige, Art, anytime. Sige, tawag sigla nung kita most likely early next week. Okay. Salamat. Good morning. Good morning. Action Hotline. Ari, sadya ni kay siling sa mga negosyante, pati kuno nag-represent sila sa RTWPB, why nagasabat kung tawagan ni Sir Frank. Yati mag-amo niya, madangop kami sa korte, ma-file kami temporary restraining order. Action Hotline. Ga-expect kita nga makasweldo ning mga galaom nga ma-increasean, daw mabutang pa sa alang-alang. Action Hotline. Way nagaling kita tiyempo diri sa aton sininga pagpangalagad sa Saturday edition sa Action Hotline program. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.